Ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr na kinahanglan sini ang bulig sa Department of Trade and Industry sa pag-atubang sa Pilipinas sa pagpasulod sa investment sa pungsod. Suno kay Board of Investment Director Ernesto Delos, ginalantaw sini nga kinahanglan may yara sang layi para mag-regulate sa sitwasyon sa pag-negosyo sa pungsod nga suno diri kung mayara sang para sa importasyon kag employment dapat mayara man sang para sa negosyo. Ginalauman naman ni Marcos nga mapasanyog ang manufacturing sector labi na sa renewable energy kag electric vehicle industry. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, US dollar may baylo nga 55 pesos and 24 centavos, samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Singaporean dollar 41 pesos and 33 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 3 centavos, euro 58 pesos and 92 centavos, Saudi Arabian Riyal 14 pesos and 72 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyong nga gikan sa Shell, Caltex kag petrol stations, 65 pesos and 5 centavos tubtob 67 pesos and 55 centavos ang presyo sang unleaded, 65 pesos and 75 centavos tubtob 68 pesos and 75 centavos ang presyo sang premium. 59 pesos and 90 centavos tubtob 66 pesos and 90 centavos ang presyo sang diesel. Para sa Balita sa Negosyo, ini si Bombo Carla May Defensor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!